presence, there is peace. Ako si Abian Doc, mga dulong sa inyo sa mga kamaturan, halid sa pulong sa Diyos. Kagyaray na kita sa mga piraso sa kamaturan, number 8. Ang atong tupiko sa mga gabi, ang bagong Jerusalem. Yari kita sa kalibutan nga puno sa mga problema, puno sa mga kabalaka. Kung aton lang ng aton ng multi uh, multimedia, aton mahibal-an kung ano ang sitwasyon sa atong kalibutan. Bisan uh, moderno pa kini, bisan bagong discovery, and yet man ang mga problema. In fact, ang atong kalibutan daw nagalago na suno so kay siyas. Yes. So aton makita nga ang direction sini is pagkadto sang isa ka problema, madamo nga problema nga kalibutan inaway mga climate change ang aton nga mga lokal nga mga problema domestic ang mga problema no kag maski ano lang no kamo makahibalo kun anong sitwasyon aton sa aton kalibutan subong may panahon kita sang kahilway pero temporary lang gid no so aton nga uh, hatagan konsiderasyon ang aton pagtuon sini nga aga kag nagadulong kita sa mga kamatuoran uh, kamaturan nga ginahambal may tungod sa pulong sa Dios so ang aton gina highlight diri isang ang Dios kag ang amo ang hatagaraton sa sang dako nga tutok kag kun nagatutok kita sa Dios then kinahanglan magtutok kita sa kita sa mga pulong kay mga pulong ini sa Diyos. sa liwat aton gina-remind aton uh, aton mga kauturan orang aton mga kabiyanan nga nga ang pulong sa jos amo lang gid ang masaligan naton sini nga panahon kag wala gini nagpaliya bisan ano pa nga klase nga pagdinay sa mga tawo nga wala ga ang Dios ay niat aton makita nga nagapamatuo din kung kag kun ano natabo sa maragtas naton ang aton kasaysayan kag ano ang aton panahon subong nagareflect kun anong ginhambal sang Dios kun anong ginhambal ni Jesus so pamati an ang aton topic ko subong aton balikan ang isa ka teksto sa Juan 1 tubtub -tub tres 3 amo ini mga uh, pagtudlo ni Hesus aton basahon dili matublag ang inyo tagipuson nagatuo kamo sa Dios magtuo man kamo sa akon bersikulo 2 sa balay sa akon amay may madamo nga mansyon kun wala nagasugid ako kunta kan uh, kunta ni sa inyo makadto ako sa pagpangaman sa inyo sang duog. Bersikulo 3. Kag kun ako magakadto kag magpangaman sang duog sa inyo or sa inyo sang duog. Magbalik ako magabato, kag magabaton sa inyo sa uh, magabaton sa inyo sa akon kaugalingon agod nga kundiin ako dito man kamo atun makita nga ang promesa ni Jesus nga may matuod nga langit is amugid, no? Isa ka matuod nga duog nga ginsiling niya mismo. Kag wala pa ini nagabot. Pero ang nagkalatabo sa nagliligad is natabo gid suno sa mga pagtagna sa mga propeta. Kag ini isa ka tagna nga manakita mismo ni Juan aton pagatun ini subong atin yon. Si Juan ang nagasulat sa bugna nga ginpakitaan sang Dios kung ano ang langit. Paagi sa iya nga mga pulong iya ginsaysay ang ginpakita sa iya. Limitado ang pangunahan ni Juan. So gin-describe niya suno sa iya nakita kag suno sa ipakita lang sa Dios sa iya pero sumbra pa sini ang langit. May limitasyon gid ang tawong ta tawhanon nga pagsaysay pero ini bastantina sa pagtudlo sa aton kung ano ang palaaboton sang tawo nga mangin matinumanon sa kay Hesus kay amo ning pulong ni Hesus pagi sa kay Juan para sa aton aton basahon sa bugna 21:2 siling din ni Juan kag ako si Juan nakita ko ang balaan nga siyudad ang bagong Jerusalem nga nagapanaog halin sa langit gigan sa Dios nga naaman subong isa ka nga nga sang nga sa iya bana kag ang Dios magapahid sa tanan nga mga luha sa ila mga mata kag wala sing kamatayon o kon kasubo o kun paghibi o kun kasakit pa kay nahuna nga mga butang nagtaliwa na atong tandaan ini nga maminsahin ni nga sa Dios pahida niya kita sa mga luha nga among naga dala sa aton sang madamo nga mga problema no kag maabot ning panahon nga sadin ang mga kabudlayan nga aton ginabatyag subong iya hatagan sang kasulbaran Bersikulo 5 nagasiling isulat kay ining mga pulong matuod kag matutom. Again, hindi ni siya istorya-istorya pang bata. Hindi ni siya masiling naton nga labay-labay um, lang. Pero kon hatagan ni natin naton siyang kaseryosohan, then aton maagom ang matuod na pagtudlo nga ginhambal sa Diyos para sa aton. Bugna 21.7 Ang nagadaog, magapanubli isang tanan nga mga butang. Kag ako mangin iya Diyos, kag siya mangin akon anak ngararaki lalaki. Okay. So kinahanglan daogon naton anong idaog naton diri? No? So kung ano ang daogon naton? Kun ano ang ginhambal sa Biblia na kinahanglan naton sundon? Sometimes sa kita nga kun anong panguna sa tawo, aton lang amo nang sa aton ang ginadaog pero sundon naton kun ano ang gid ang pulong sa Dios kay kumpleto ini siya. May mga mga pagtilaw sa aton kabuhi no? Sometimes gina-relate naton pero hindi sulo sa pagtilaw sa Biblia. Sa panahon sa una sa mga tao nga antos aton makita nga ginantosan nila ang pulong sa Dios Masadiin, sa diin gintuma nila kontra sa kalibutan nga wala nagapati sa pulong sa Dios. So mga pagtilaw ini sila. So kun nagadaog kita mapanubli naton ang impormasyon sa Dios para sa tanan nga mga katawhan. Kung atun basahon sa Bugna 3:5. Ang nagadaog amuman ang panaptan sing panapton nga maputi. So critical gading word nga ano ato daugon no o ang ato ang pulo ang mga pag, paghambal kung ano tong daugon. Kag ini ko uh, pag uh, kag indi ko pagpanason ang iya ngalan sa libro sang kabuhi. Apang ituad ko ang iya ngalan sa tubangan sang akon amay kay sa, kag sa tubangan, sa iya mga anghel si Hesus nagahambal pagi sa kay sini so wala nasang tao, na sang ibang tawo nga mag maghatag sang puti nga panapton sa aton ina isang bot silingon sa panapton pagkabatarong no so hindi ni kaya sang tawo hindi ni kaya sang binuhatan naton no pero tumano naton gihapon that's why ang pulong nga nagadaog kag ini pagdaog naton is ang tao may iyang analysis may ara siya sang binuhatan may kaalam that's why ison kita sang tao no pero kun ang pulong sa Dios ang aton sundon kag kag bisan indi pang kalibutan magsunod kag ginadaog naton ini upod sa gahom ni Jesus then ini siya mangin paputi kita paagi sa iyang gahom Sa bung bugna 21:8, nagasiling apang ang mga mahadlokon, ma mahaladlokon, kag ang mga di matinuohon, kag ang mga mangililad, kag ang mga manugpatay, kag ang mga mahilawason, kag ang mga babaylan, kag ang mga manugsimba sa mga dios dios, kag tanan nga mga butigon, ang ila manginsalinaw nga nagadabdab sing kalayo kag asufre nga amo ang ikaduhang kamatayon. Okay, ginsulat ni ni Juan, pero sinong gahambal? Si Jesus mismo, no? Kung aton lang taon sa unang nga kapitulo, The Revelation of Jesus Christ. So, kinanglan tandaan naton ini, nga kung ano ining mga mangilad sa tubangan sa Ginoo. So, kung anong nahambal sa Biblia, amuna ta na sundon hindi kita maghibo asang rason sa aton kaalam kay tawhanon ini kay alam naton diri kung ano ang mga kabutigan so ang ang basya naton sa kabutigan lang tawo naton kung ang kamaturan so kung ano ang naga naga um, naga simang or naga nagalikaw sa kamaturan amo na siyang kabutigan no so which is gin mentioned diri nga kung nagatudlo kita, nagarationalize kita, nga hindi man amo ang interpretasyon sa si Diyos, but silingon mo nagabutig kita. So that's why nga, um, delikado. Manugsimbiya sa Dios Dios Di ako na justify pa natin ang iban, kay ginambal na ini, yo ang but silingon nga, hindi si Juan ang gambal, ang Diyos gambal, nga kontrayagid ang mga Dios Dios mga babaylan, mga hilawason, mga magpatay, mga hilaad. Sa nga kalibutan, madam usang ginajustify no ginasimbahan talang lang ning mga hindi maayo nga buhat o para uh, sigihon ta man gihapon then wala sang kapuslanan ini eh. kag naghambal na mismo sang warning ang pulong sa Dios kag kun wala nato na ni ginabasa wala kita kahibalo kung ano ang kamatuoran nga aton pagasundon so linaw nga kalayo kasubo ang maglabot si mga tao pero aton pagatun-an kon ang plano pagid sa Diyos para sa aton. So kung aton lang taon ang bagong Jerusalem. Ang pader gindescribe. describe. Bersikulo 17 sa 21 kay kon basahon mong buos nga kapitulo sa 21, it describes the new Jerusalem. So, basahon nyo ina sa inyong nga Biblia. Nga basit na yabo okay na lang Biblia nyo. Wala ni na malaan. Da, lang wala, uh, damo ka libro ka ang Biblia pero wala na ginabuksan. Pero nag-describe dira, which is amon ang pulong sa Diyos, nga agin ngalan siya nga Holy Bible. Holy means balaan. Kag mga pulong sa Diyos. So, which is, hindi siya mga pulong sa tao. Ang author mismo, ang Diyos. Sa bugna 21:17, naga-describe gin takos niya ang pader sini. Kag isa o isa kagatos, kag kapatan, kag apat kamaniko. Okay, hindi ko maintindi maka sini nga mga ibang nga pulong pero gin-describe naton ini. Ah, ang suno nga takos sang nga sa tawo nga amo ang sanghel. So, ini siya gin-describe uh, ining measurement 64 ka metros. So, grabe nga nga pagka sino ba lang makapatindog patindog sa 64 ka metros nga pader, no? Hello, diin kita makakita sang pader amo na kadako. In fact, sundo naton sa ah, ang dason nga topiko, ang dason nga bersikulo. Okay, sa bersikulo 18 kag ang pagtukod sang pader sini himo sa haspe just imagine 64 metros tapos haspe or uh, jasper okay kung sa english pa jasper haspe kag ang sudod puro bulawan din ka makita sini ginaagawa na to ng bulawan gina baligya ginakutkot diri ang ginahigdaan mo ang ginalagawan mo puro bulawan. Imagine ka lang sina. Subong sang matinaw nga katsya. Okay, so aton makita nga ibang klase ni kagwala sang kapariho nga aton ma-describe. Kagin pakita ini, kagin sulat ni Juan. O paagi sa nakita niya sa Ang mga pertahan, besikulo dosi, kag may isa kapeder ngadako nga dako kag mataas kag may napulog duha ka gawang o oh, that means dosi kag sa mga gawang napulo kag duha ka anghel so may anghel gabantay sa kada gawang kag may mga ngalan nga nakasulat sini just imagine may ngalan nga amo ang ngalan sang napulog duha ka tribo sang anak ni Israel wow Paano mo niyong babalaan? Kay halin sa, patay, sa pag, pag uh, atake sa Assyria sa Israel, naglapla ang tanong nga ten, ang uh, 10 tribes of Israel, tapos ginatake pagin ang Babylonia. So, ang uh, sang Babylonia, ang Jerusalem, which is uh, ang, ang Judah, then, wala na gid. Tungod na sa pagpakasala gid sa Israel. So, pero ang New Testament, naga-describe nga, kung anak kita ni akon ginbato naton si Jesus, mangin anak kita ni uh, mangin manunubli kita sa ginpromesa. So sino ning Israel? Actually kita, spiritual Israel na kita subong. Nakita abo nga gintalana niya lang ang 70 para sa para sa mga Hudiyo kag hindi nang Hudiyo ang magbantala sa may balita. In fact, ang Hudiyo nagreject sa kay Jesus sa tungo panahon. So, ginhatag ang mensahe sa mga hentil, which is kita ang mga hentil. Kagkutob sa mga nagadala sini mayang balita, nga mag-abot si Kristo sa liwat, kag tumano niya ang iyang mga pulong, buot si lingon, nga kita mga Israeli noon. So, atun nga lang nakabutang dira. In fact, hindi magliwat na kay may ara ganisang anak ni, Israel nga wala sa New Jerusalem. So makita mo, si si, si Ephraim sa si wala na dito. Ginbulos dito si Levi which is wala siyang parobli on tani nga duta ang mga Levites. Pero ginbulos dito kag ang isa ka anak ni Jose or Joseph which is kag si Jose mismo. So na, makita mo may mga pagbaylo ini nga mga pagbaylo dito sa si, suno sa pag sa, sa pag, manon So ang kinabatasan sa mga anak ni Jose uh, ni Jacob gin niya nga anong batasan nila so siguro may mga batasan kita nga pareho sina kay sa, sa ulihi nga kun aton ginabaton si Jesus ginabag-o na tong kaugalingon what happens is may kinabatasan kita sa mga ngalan sa mga nakakaliwatan no sa 12 ka mga tribo no nga naara sa Jerusalem dito kita nabilong tanan. So ang pagluwas sa tao, sa Dios sa tao is suno sa kabataan sa aton nga mga attitudes pero iyang ginbag-o paagi sa mga dugo. So manugdaog sila tanan, no? Bisan anong batasan mo, Laway ka pangakig ka, gapang -ano ka. Pero kung nagbag-o ang tao may pagbag-o. Kag iyang ngalan isulat dito mismo sa bag sa libro sa kabuhi. Kag isulat man diri sa mga gawang nga sa diin ining isa gawang is made of perlas just imagine kag may anghel gabantay so aton makita dire aton basahon pagid sa bersikulo 13 sa sidlangan tatlo kagawang sa aminhan tatlo kagawang sa bagat nan tatlo kagawang kag ang sa katundan tatlo kagawang just imagine 3 times 4 12 so galibot sa apat ka corners siring new jerusalem ang dusi kagawang. So, ara atun mga pangalan kung ara kita sina nga syudad. Now, atun makita ang mga pertahan. Versikol 21, nagasiling, kag ang napulog duha kagawang, napulog duha kamutya, mutya means perlas. Ang tag sa kagawang, himo sa isa kamutya, imagine ka, hindi para sa aton ginatunaw tang bulawan, matunaw ba lang perlas? No way. Aton makita nga bilog na gawang nga kadako nga tanan magabli perlas lang ina isa ka gawang, isa ka perlas. Just imagine. din ka makakita sang amo ni nga klase nga description. Kag ang dalan sang syudad puro nga bulawan. So wala na ta sang agawan, bulawan wala ka na sang baklon. Wala ka na sang kanlokan nga may bulawan ikaw kag may manghilabot sa si imo. Subong sang matinaw nga katya. So the crystal, no? That means katya amo ni crystal. So makita mo bulawan tanan. Just imagine, pigado ka man, wala ka man sang bulawan sa kalibutan. Pero kung ikaw mangin madinaugon ugon ka nakasulod sa balaang Jerusalem but silingon nga manunobli kita no so hindi ka makabalaka kung masakiton ikaw hindi ka makabalaka kung ikaw wala sang bulawan hindi ka makabalaka kung naka problema kita sini nga panahon kay may promesa ang Dios nga aton nga uyatan kag amoni ang iyang tumanon Basta manog-abot ini siya. Bisan may kamatayon rin sa atong hambal sa Bible, sa atong description sa nagligad nga banhawon kita no hindi kita maglutaw nga kalag banhawon kita kaya mo naging ginhambal sa Biblia okay badayon kita ang pundasyon okay kun lang tawon tang pundasyon okay wala ang kulor sang balangaw imo makita nga sa distansya daw isa ka balangaw tulukon okay kun amo nang description kun lang tawon mo aton basahon Okay, versikulo 19 kag ang mga sadsaran sang pader sang syudad napunihan sang tanan nga sahi sa mga bato nga malahalon ang nahaunang sadsaran haspi ang ikaduha sa piro ay katatlo kalsidonia isa ka sa kalsidonia ikaapat isa ka esmeralda ang ikalima sardonica ang ikanom sardio ang ikapito chrysolito ang ikawalo berilo ang ikasiyam isa ka topasyo ang ikapulo isa ka krisopaso ang ikapulog isa o ronsi isa ka hasinto ang ikapulog duha isa ka amatista just imagine nagkalain-lain nga mga kolor nga kung imo siya ibutang daw isa siya kabalangaw no kag pundas just imagine ano ka lapad tong pader kag ano kataas ang pader tapos ang pundasyon si amo ah, ng klase ng mga mga malahalon ng mga bato so sino paano mo na it's beyond description pero si Juan suno so siya ang paglantaw sa pagdescribe niya amo ah, ni ang ginpakita sa iya okay ang mga karsada suno sa aton gi-describe sa bersikulo 21 ang dalan kag ang dalan sang syudad puro bulawan subong sang matinaw nga katsa so ato na naging hambal nga gina pero just imagine ka dalan may lang isa lang kadalan kay lawig ang dalan laba dano kadako sang syudad no o basahon mo na makuha mong description sina dito sa uh, Revelation 21 kag maglakat na kita hindi na ka magpalibog no sa kun ano pa okay so daw mat tinlo matinaw nga katsa puro bulawan okay now dito sa syudad kun aton lang taon sa bugna by 22 dos naga dire nga sa tunga sa dalan sini kagsag magtimbang nga kilid sang suba yara ang kahoy sang kabuhi ang nagada nga nagadalasing pulong na pulog duha kasari nga mga bunga okay mga daw kay imposible sa ato no kag nagapatubas ang iya bunga sang tag kabulan kag ang mga dahon sang kahoy amo ang pagpaayo sa mga pungsod of course why na sang ini sila ah, dahon ah, kahoy sang kabuhi hindi isa pareho sang idin sang kahoy sang kahibalo sang Mayo kag hindi mayo na tip the knowledge of good and evil, no? La ina ni nga kahoya kag wala na sa kamatayon. Ang nagabunga sa dosi, no? Kada bulan la ina bunga, no? So hindi lang ang bunga niya, isa lang ang klase. So kabalo ka nga kanami isang mga plano sang Dios para sa aton. Kunaton basahon Mateo 16:27 kaya ang anak sang tawo magakari sa himaya sang iya amay upod sang iya mga anghel okay wala pa ni tabo kag niyan magabalos siya sa tagsa ka tawo suno sa iya binuhatan let's see okay di ba nabasa na diri ang buhat hindi makaluwas sa aton pero kinahanglan kita magbuhat kaya ang pagluwas mismo ni Kristo, suno man sa aton binuhatan kung kita nagdaog kag paagi sa iya ang atong pagdaog so may ginpatuman patuman siya sa aton if you love me o kita mo wala siya naghambal if you want to be saved kung ginagay kong mama ako tumanon mo akong mga sugo so hindi pwede nga i-discount naton ini siya kag wala ang makita luwas lang sa tawhanon nga rason nga ginwala ginwala sa Dios para nga maakomodar nato ang aton mga rason so ginhimo nato nga ginsakto ang sayop ng mga pagtudlo okay makadto kita ba sa uh, bugna 2214 bulahan ang mga nagatuman sa iya mga sugo ini sa original ni nga bersyon kun basahon mo ang uh, ang hindi original nga bersyon ginbago nila kay hindi nila mabaton siguro nga ang sugo pero may mga parte sa Biblia nga sa din na tumanon magidya ang sugo agod nga may kinamatarong sila sa kahoy sa kabuhi kag makasulod ka sa sudad paagi sa mga gawang well kung hindi ka matinumanon sa sugo sa Dios hindi ka makasulod no amo ni matabo no kon lang taon mong Hebreo kag amo mismo ang King James version nga isa ka translation halin gid sa Hebreo no aton makita nga ang ginhambal sa bugna which is last nga, nga chapter in sa Biblia nga bulahan ang nagatuman sa mga sugo so aton tandaan ni na siya no akang ma mahibal anaton nga may mga tawo nga may may ara sa mga rehimo sa mga sala nga paginterpretar pero dipindi na sa aton kung ano ang aton mga batunon nga pangapagrason. pagrason. Sa so, una tay sa ni at Thessalonica 4:16. Nga siling diri kay ang Dios gid o ang Ginoo gid gikan sa langit nga may isa kapag singgit sa tinong ug sang puno nga anghel te puno nga anghel kun sa iban nga arkanghel ini kag wala na siyang iban pa nga magbanhaw sa aton no kag sa budyong sa Dios ato makita nga si Kristo amo ang arkanghel siya ang gintawag nga si Mikael kag wala na siyang iban nga arkanghel nga gin describe ang Bible luwas lang man sa kay Kristo kay siya ang puno actually nga anghel si anghel gina butang talang sa mga language naton na pero ang Dios ibang language kinahatagin sa aton no na para makahangop lang kita pero hindi naton paghimuan sang sala nga paginterpretar ang hambal ang puno ng anghel kay ang makabanhaw sa aton si Kristo lang gid hindi ang ordinaryo nga anghel mga tinugan ay mga anghel sa kabilugan no so makita naton budyong sang Dios babatian kag ang napatay kay Kristo mabanhaw sang una so wala sa mauna sa aton no ah Sige lang, aton describe uh, describe sa ulihi ini mga teoriya nga sa di naghimo sa interpretasyon kon paano kita magkato sa langit pero i-describe lang naton subong nga kita makakadto sa ning gin, gin, hatag sa Dios nga mga pagpasalig sa aton sundon lang naton ang ginahabal sa Biblia so makita naton ang kamatayon daw hindi na siya masubo. Kung wala ka, kung gabasa ka pa sa, sa pulong sa Diyos, ano na itong kay kita sa kalibutan ng makasasala? Posibli gilang kamatayon. Ito, ibig sabihin, ano ka kamatarong nga tao, subong wala na pinakamatarong, subong nga panahon, nga sobra, sobra dosento sa edad. No? Siguro may 100 plus subong, pero gauda-uda na kita. So, na makita natin, during, uh, 100 plus, um, tumalagsaho na subong. No? Pero bisan ang tao mapatay sa Kristo, no? Banahon siya sang una. Ginambal diri gin sa Bible nga may may duha nga pagkabanhaw. galing kay indi maayo ikaduha. Amo ning paglaglag mismo sa mga makasasala nga una nagkalamatay. Kinahanglan banhaw kita sang una. Kinahanglan magdaog kita kag aton matun-an ang pulong niya samtang buhi pa kita. Eh ako isa ka tawo nag-describe ko sa Bible. Kag may iba nga tao nag-describe man sa Bible, pero lain man ang interpretasyon. Well, kung dependent kita sa tao, hindi isuno sa pulong sa Diyos, then, ang atong kaluwasan depende sa tao nga naghimo sa iya, interpretasyon eh. Of course ako wala uh, kon ang pulong sa Dios ang aton ginabasa. Ini siya nga once ang isa ka tao mapatay. Then, may pagkabanhaw siya. Ngayon, plano sa ginoo. baguhon niya lawas ang hindi na madunot. aton na siya ma-describe ron. Kung ato lang tawon, dali sa 1 Korinto 15, 52, nagasiling, nga sa isa ka hinalo, hinali, sa isa kapag pamisok sa katapusan, nga budyong, kay ang nagatunog ang budyong kag ang mga patay banhawon nga di mad, madinulunton kag pamailuhan kita just imagine na subong nga mabalik ang lawas na sa duta mabalik ang ginawa ta sa Ginoo wala sang kalag nga maguna tus langit no way kay wala gid ang biblia na sina na so in other words mabalik ka sa duta madunot ang aton lawas kung mapatay kita no pero mag-apat ang panahon. No? Sometimes ang, ang, panahon na ito is ga-imagine man kita. Ano na lang itong inaway? Ano ang itong mga lawas na nagwasak? Isi pa nga. I mean, di na naton ma-imagine nga mabalik sa sakto. Kaya nga, because nga, nga, hindi kita Diyos, tawhanong kita, limitado itong pinsar. Just imagine, bisan ang pag, paghimo sa Jerusalem, wala sang mapati, kay kung wala ka sa gato sa Diyos, Imposible ini nga mga pulong. Pero wala sang imposible sa Dios kay bolo kita sina. Kag kun banahon kita sang una, then amo na nga bayuhan, ang lawas naton nga lawas nga indi na madunot. Kag lawas nga nga maayo. So ang una nga pagabanhaw importante katama. So kun isugpon natin naton um, ung ang una Salonika 4:17. Kini nga ginbasa naton um, una te sa 4:16. Sa 17 nga siling niyan kita nga mga buhi kag nabilin sabniton sing tingob upod sa ila paibabaw sa panganod. Okay, sina nga tinion nga banah tapos sa banahon niya ang patay, sabniton niya himuon niya sang lawas nga hindi na bunot kag kung ano si Yesus nagkanto sa langit, among pagsunod natin, upod sa siya, nagasakay sang panganod Sa pagsugata sa ginoo, sa kahanginan, ibot e, si Lingon, nga wala chance nga sa si Yesus, kun basahon mo Biblia, magdapat sa duta. Pagkanto niya sa langit, hindi siya magliwat na, dapat sa duta. That's why nga, hindi kita magpatipati kung sino ang nagkanto dito sa si Hisos, hindi siya kalibutan, nagkanto sa lain-lain nga lugar, hindi siya matuod. No? Kaya wala sa Biblia. Mag-abot si Hesus, ara sa kahanginan. Kag sa sini, mangin kaupod kita, sing dalayon sa ginoo. Just imagine. So wala, dapat. Ang matabo is, magsugata kita sa iya. So, Amo na nga nagwarning siya mismo sa Mateo 24. Hindi ka mong pati-pati maski ano da. Hindi ka mong nilagan sa diserto kay ito sa Isos. Hindi ka mag... Bisa ano pakagwapo sa iya daw artista siya. Hindi ita magpati. Kayo. Wala agit siya kambal si Kag-isa ni kapag patalang sa aton ng mga pagtuo. Kung wala kita kung limitado lang kayo ang pabasa at sa pulong sa Diyos limitado mang interpretasyon ta no? Ang tao mahilig sang limitado nga nga impormasyon pero gina-expand niya. So maghalong kita sina. Now, si Jesus nagpromisa sang matuod nga kalipay nga dayon. Okay? Kag dalayon uh, gid amo nang ginpromisa niya gid sa aton kay gina niya ang makasasala nga kalibutan nga ini. Eh. No? sa Pedro, tres Pedro 3.13 Nagasiling, pero nagahulat kita sa ginpromesa sang Diyos sa aton nga bago nga langit, kag bago nga duta, nga sa diin magatiner ang pagkamatarong. Okay? So, kanami isang promesa si Diyos. Nagaramgo kita sa kabuhi nga wala sa kasakit, wala na problema, kag wala na kamatayon. Naman yung na maabot gini nga panahon kay ginpromisa ini siyang Dios aton. Nagapangita kita sang kabuhi nga may matuod nga gugma kalipay pagidaat Just imagine sa social media daw kadamo sang mga tao nga maghigugma. Pero ano nga klase nga gugma ang ilahatag? So, e, hindi ano nga klase nga peace? Ano istorya lang ni. Eh. Pero ang kalibutan nagagamo. In fact, imbiblia nagambal nga sa tapos sa na uh, after peace And then sudden destruction mga sa aton um. nagadam ko kita sang kabuhi nga wala na balatian no wala na kapigadohon wala nga pa, uh, na pangabudlay kag makapuy nga ubra. of course kakapoy gid tuod sang obra indi ka magobra nang tanga akati eh, way kaonon sa ato nga panahon no work no pay ta no may hindi fair no Aton makita ini may mga tao nga tutom pero pigado may mga tao nga pasaway pero manggaranon so wala a fairness ang atong kalibutan sa so, bat but gin promise sa Dios nga ang isa ka fair nga bagay ang sa aton gusto ni Jesus or ni Jesus Kristo nga magtuman kita sa iya kaysa iya lang kita makasandig sa aton paglaom. Pero nagbilin siya, anti siya nagbalik sa langit, nagbilin siya sa aton sini mga paglaom, mga pulong nga paragid nga ibalik niya ang mga nadula nga mga oportunidad, nadula nga kung anong plano nila sa para sa aton tungod sa hilway nga pagpili Then, ginpili isang tao ang pagpakasala. Ti, gin solusyonan nila. Kagamuning solusyon para madula na ining sala. Wala sang promisang Diyos na hindi matuman. Gusto niya nga magsalig kita sa iya ng mga pulong nga amo ang Biblia ang tanyag ni Jesus para sa tanan ng mga katawan. Ang kinanglan lang amo ang aton decision sa pagtuo, kagpagtuman sa kay Jesus. Sing kon kung mo ako, ako kung kamu ka mo sa akon, Juan 14.15 ni, eh, hope ang akon mga sugo. Okay. Anong hupot sundon ta? Aton tumanon. Anong butsilingon sinay. Eh. Anong magsugpon dayon sini? Kag ako mag-aampo sa amay. Eh, ang kag is sugpon ini siya sang unang statement, no? Kag siya maghatag sa inyo sang isa ka pa naglipay. Amo ning balang espiritu. Agod nga siya magapabilin upod sa inyo sa walay katapusan. So that's why nga ang Holy Spirit ali sa aton gimo imo kita sa mga assumption nga ang Holy Spirit la ara na hindi kita kay balo luwas nga nga influensya siya kag nagabulig siya sa isa ka nga una matinumanon. So kon basihan atong pulong sa Dios. Kung wala tagatuman sa sugo sa Dios, basi lay espiritu yang magdikta sa imo, no? Pero hindi na espiritu sang Dios. Ang pagtuman Orang ang balang paghatag sa malang espiritu isa lang na siya kasugpon sa pagkamatinumanon so kung ikaw nagadidikar ka nagatuman sa Diyos then ipadala niya. no? sila niya kag ako magampo sa may kag siya maghatag sa inyo sa isa ka managlipay or comforter so sequence ini sila kung ang lawas na ito ang pasaway, of course, ang, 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 konsensya naton bunga na sang giho sang balang espirito para nga kita magtuman pero kung nagapasaway kita or nagalubag kita sa mga pulong sa Dios anyet taga sige lang kita sang assume nga arang holy spirit aton lang na ya yeah, ng assumption pero hindi na siya kakalatabo, sa matuod-tuod lang mga kaabyanan ko no kung gusto naton nga arang balang espirito sa Dios mangin matinumanon kita sa iya mga pulong kag isa ni kadesisyon ngaton pagahimuon para sa aton kaugalingon mga moyo kita amay namon nga sa langit pakabalanon ang imo nga pangalan salamat sa matahum nga mga promesa nga langit para sa amon bisan patuod nga ang mga pag-antos namon sini kalibutan wala pa wala ka nang pabaya sa amon ginbilinan mo kami sang imo nga mga pulong nga kami matagan sing paglaom sa tanan nga panahon salamat sa kapatawaran sa amon nga mga sala kag salamat sa pagbulik sang imo nga balang espiritu. sa ngalan ni Jesus amen Salamat sa inyo pagsunod sa aton ng mga topiko. Tumtum -tum naman sa dasun ng on. Mag-like, subscribe, mag-share. Kung may pawangkot ka mo, sabto na kung ano lang ang ara sa pulong sa Diyos. Paagi sining, paang ang pamangkot natin, ton, sa in His presence, there is comfort at gmail.com. Good day. Salamat sa dosunong mga topiko.